common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat at malaman, patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon mag-isahanon, permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Abo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita. Kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Na, diri ako. Mamati ako sang ila paghambalanay ni Chacha kag Peter. Katahong gid si imo no. Usa malunay gid ako ah. Uy, si Peter na ina. Ari na ako, Peter. O sige na sulod no. Kaya na pa to. Ha? Ate, aragoy. Nasakitan ka man, Chacha? Oo. Ay, dosa hindi ako makaginhawa. Ay, maayo gid man mag-into si Chacha oo. Pero ang matuod, daw sa nagabasa lang siya sang comics. Ay, abaw, Nix?
Pilimon! Bakal to anay langgaw, be? Ano na na yan? Kainit pa, pre. Ano? Nahadlo ka sang init? Pero bilog ka nga adlaw nga nagapanamang lang? Kalaw ay nakadaan sa akon. Dasun, may tumba ko. Kundi nagdugang na gid ang akon kalaw ay Hala! Sige, ako na lang ang mabakal sang langgaw, ha? Dire ka lang sa balay. Oo, nay. Ale, eh da kabilong nga abot siya sa lamisa, oh. Kasi nun naman. Nay, kasi nun ni Butsi ang sa lamisa, oh. Akon! Dito man eh. Ang isa para kasi nun, ay. Kay tatay mo! Ay, wala ko yan, ay. Di na nga kung party yan, ay. Wala! Ah, wala ko party na yan. Kay bata nyo man ko. May bag-o karon nga patakaran diri sa balay Pilimon. Ang tamaran, wala pagkaon. Kay tamaran ka man magbakal sang langgaw, kundi wala ka man sang parte sa butse. Panakop na lang to damang. Oy, Pilimon, hindi mo paghilabtan ng butse nga ina, ha? Madula gani ina karon, utdan ko gid ikaw kamot. Kayo sa imo, no? Mangayo ka mo sang pagkaon, samtang tamaran ka mo magtrabaho. Wala obra, wala pagkaon. Kung sa English pa, no work, no pay. Kanamit sang butsi, katamis ang kamote. Nay, ako na lang ng piyak ay. Binliman ko. Nga ang abilinan ko ikaw. Wala ka man gabulig sa akon pagluto, sine. Di bisan ng kalamay na lang ang nagapilit. Kung wala ka makabulig, hindi ka makakaon. Nga ari ka, Nelson? Wala ka makabiyahe? Naaberya naman ang akong taxi. Nabiriya ka naman? Maamu ka na lang siniyasta sa nao? Abi pangita sang lain nga obra?
Paano nga obra, Tagoy? Halimbawa, doktor? Doktor sang salakyan? Inang tunay ba nga doktor? Mag-eskwela ka sa pagka-doktor? Nga doktor gidyang ipakuha mo sa ako now. Di dako na ya income mo. Dako man dang ila tax. Basta kung magsulat ka, hindi mo pagklaruhon, inang daw kuris-kuris lang bala para maglibog ang ulo sa pasyente mo. Hindi gani mag-eskwela ka sang arkitek para dako sweldo. Dako man ang maganit da. Lugar nga kabilya, Jess ang gamiton mo. Himuon mo na lang 8. Hindi gani magpadalagan ka? Sa ano? Sa pagka-board member Sang probensyal? Sang siniko. Hindi gani basiwa. Mayo na ya kay hindi kita pag-updan sa suga. Man hindi kita permi makabayad sa suga kag tubig. Agoy. Wala kami yan nagkakautdan sa suga kag tubig. Di kay gaangot man niya kamo kay barikosyon. Sakop kamo sang kuryente kag tubig nga lubog. Ina lang galing. Agwanta ka lang sa mulay ni barikoson makaagwanta ka sina Nelson? Wala man kuya kapuli sang temprano. Nagapuli lang kuya kung nakalakat na si Chalbina. Ati maayo Ako lang permi ang makabati sa pagmulay niya sa imo. Kag amo ina nga ginasabat ko siya. Man ako yung nagakasaklaw kung buyayawon kaniya. Man nagsiling na ko sa imo kasi twinkle ang asawahon mo. Pang wala ka ginamati, tanawa na. Kundi isa ka lang kapitik ni barikoson. Pero sige lang. Maabot kid ang adlaw nga ang barikoson nga ina. Madoko gid sa sakang ya. Oh hala, may lalaki nga nagsaka sa balay ni Trina. Ang sexy nga asawa ni Lupi. Nagaano ay handira ang lalaki nga ina man? Uy, nagayapayapagid si Trina sa pagsugata sa iyaho. Ay, lain ni. Subonggid, pahibalon ko si Lupi. Siya. Nagainom siya sang whiskey. Hoy, Lupi! Dali di blanay! Alright. Dali to anay sa likod sang saging. Hindi ko yung magpatol sa imo. Itom sa imo. Ay, kagago man sa imo man. Ginaluiban ka sang asawa mo. Ano? Ginaluiban ko ni Trina?
Ay hoo! Matuod ina! Kag sa tion nga ini, nagsamo ng panit sa pinanitan. Ang waras ang nguyang babae. Nag-inaw lang ko whiskey. Nagpangita na sa dayon sang ibulos akon. O pauli na. Para nga maaktuhan mo. 50 pesos. Ako pa. Ari 50. Ina iya. Na, kita mo. Malinong ang balay niyo, Lupi. Madakpan ko lang sila sakto. Urasan lang nila. Oh, na, ara. Nagaharihi ang asawa mo. Kadako! Kapula sang punta! Anong ginasiling sa nga akong asawa nga kadako kagkapula sang punta oray? Ang kanyo ni Pikto eh. Kahibalo ka bala? Kung saan o lang magsugod ang akon crush sa imo? Sabtong nagsunod ka sa CR? Kag nakita ko ang imo kamanggaran. Wow! Kadako! Pwede ko mauyatan? Ara na. Nabatian mo ha? Maluyagon gid ang asawa mo sa dalag ko. Ay! Kanami! Labi na gid nga nagdako! Ambot daw kamatis kinapunta. Mapula-pula. Oh, ano pang ginahulat mo? Dakpa na siya sa akto. Kahining kaayos ang punta. Hindi parehas ang iya sang akon bana nga si Lupi. Ay nga, Alupe. Hindi bala mapula kag mahining ang imo? Gusto na niya. Mapuli na ko ah. Oh, ara na. Mapauli ng lalaki. Base, mabtan pa kita ni Lupi. Pabayi lang ang bana ko Sala ko bala. Kung ang napanamkunan ko, amo ang imo daw kamatis nga ilong. Do kamatis nga ilong? Hasta na lang nila ang akong pagsaysay. Buwan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kung tigulang.
Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge
kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang ilakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang 4 kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail,
Makigupod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pagantos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga nabong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayuno naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan Provincial Jail. Bahin sang nagligad, bangod sa kahadlok ni Marina nga mapatay siya kagang iya anak, nagpakigkita na lang ini kay Don Calixto, kag nagdesisyon ini nga ibaligya na lang ang ila duta. Diri sini nga bahin padayunon ko ang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Maayong adlaw, Senyor Calixto. Oh, anong kinahanglan mo? Ikaw ang asawa ni Salvador? Oo, ako. Kag siya ang akon anak. Kagang isa namon ka anak. Ginpatay samtang ginalubong ang akon bana. Basi kung mamangkot ka kung sinong nagpatay sa imo bana? Hindi Wala ako makahibalo. Hindi na ako mamangkot sa imo, senyor. Gusto ko lang ibaligya sa imo ang amon duta. Karon nga wala na si Salvador. Maayo! Maayo nga desisyon. Baklon kong duta mo sa dako nga bili. Madamong igni salamat, Senyor Calixto. Sa isa ka kondisyon. Ano nga kondisyon? Ibilin sa akon ang isa mo ka anak. Ano? Abang amo na lang ining akon anak, senyor. Nakahibalo ako. Kag nakahibalo ako nga sa pila ka adlaw, matimalo siya sa ginhimo ko sa iya amay. Hindi. Hindi na matabo, senyor. Hindi na mahimos ang akon anak. Nakita mo, kaniwang sa iya. Masakit to ng akon anak, senyor. Ganipalihog. Hindi na siya paghilabti. Hindi na siya magtimalo sa imo. Amoy nang pamatod ko. Baklon kong duta mo, apang ibilin sa akon ang anak mo nga ina. Hindi mahimo, senyor. Hindi ko gid pag-ibilin ang akon anak sa imo. Ibilin siya. Agod wala na kusang paabuton. Wala sang bisan sino nga kaliwat mo nga magtimalo sa akon. Sa ano niya mabuhat, ina? Bata pa siya, senyor. Kag wala siya sang hinalungong. Kag isa pa, masakito na nga akon anak. Maluwi ka man sa iya ay. Hindi pagkuha ang tanan nga mahal ko sa kabuhi, senyor. Ini na lang ang nabilin sa akon. Ang akon anak. Kini maluwi ka man, senyor. Ilimos na lang sa akon ang kabuhi ni Glenn. Hindi na siya paghingabuta palihog. Maluoy ka. Maluoy ka, senyor. Hindi na magbagong pamatod ko. Guardia! Dali, dali! Senyor. Para na ako, Senyor Calixto. Ang bata nga ina, dala sa ibabaw. Nay? Hindi! Indakot niya ako sa liyog. Pag-insipit ko. Kag may kinataya ako nga patalong sa imo liog, senyor. Kinhandaan ko na ini. Bangod na kahibalo ako. Nga basi kun amo ining buhaton mo. Kani nagdala ko sang patalom. Sa tikon nga magpalapit ang gwardya mo.
Ilubong kong patalong ngayon sa imo liog, Senyor Calixto! Hindi ha, hindi. Mga wala kabusag kaluoy! Mga madinaog-daogon! Kinpatay na ninyo nga akon bana! Kagang akon magulang nga anak! Kagkaron, pati ang akon bata nga wala pa sa hinalungong! Kuhaon mo pa! Hindi ko ini mapaligad! Sige! Magpalapit ka dire! Palapit! Kay mautod gid ang liog ni Senyor Calixto! Silinga ang gwardya mo! Nga maghalin! Sige na! Silinga siya! Hambala na to inisang matawhay. Hindi! Nakahibalo ako nga hindi na magbagong imo pamatod! Bangod sapat ka! Satanas ka! Mga wala ka mo sang kaluoy! Dalagan, anak! Patsyon ka nila! Luwasan ka buhi mo! Dalagan na, dasiga! Hindi ka na magbalikid! Hindi ko makadto, man! Hindi ko makadto! Balik doon ko abi si nanay! Balik doon ko siya! Oh, ba? Nay! Hindi! Gintiro nila si nanay ko! Hakyan ninyo siya! Hakyan ninyo siya! Matilagan pag ako siya madasig! Nakita ko nga natumba si nanay sa salog! Mga wala sila siyang kaloy! Wala sila siyang kaloy sa ako nila! Nagtabog ang ulo ko! Nagtabog! Hikapon ko ba eh? Ba? Dugo? Naigo ang dulunggan ko! Matilagan bagay ko! Buhay pa ako! Hindi ako mapadakop! At nung sa din ako makadto, sa diin! Ara-ara, may nakita ko nga dako nga kahoy! Kag may buslot, dira ko madasok! Makaigo ako, dira ko mabarikutot ako! Dira ko managong! Wala ninyo nakita? Kag wala ninyo napatay? Naigo siya namon, senyor. Kag sigurado nga nahulog ato sa pilas. Man may pilas dito mo. Nahulog sa dito, gani wala namon siya makita. Maayo ko na mo. Ano ang buhato naton sa babae ngayon na, senyor? Ilubong ninyo. Para nga hindi magbaho. Ate, senyor. Ay. Hoy. Ay, dire, buligya ko. Ano na to ng babae? Karon. Wala na ko sang katahapan pa. Ilubong na to. Nga may isa ka tao nga magkadto diri. Nga kaliwat ni Salvador. Kag magbalos sa akon. Ang tanan nga kaya ko pamatyon nga daan. Para nga wala sang problema. Samtang nagapalagyo si Glenn, nakita niya nga gintiro man ang iya iloy. Kag pati man siya, gintiro man. Kag sa maayo nga palad, sa dulunggan lang siya naigo. Gani nga nakatigayon siya sa pagpalagyo. Sa pagpadayon ko pagid. Malinong na. Mahalin na ako dito sa puno sang kahoy nga sa diin. Nagdasok ako. Wala nila ako makita. Hindi na lang ako magbalik bago nga makita si nanay. Nakaibalo ako nga patay naman siya. Makaluluoy man siya ba? Agay, kasakit siya nga akong dulunggan nga naigo ba? Nakibya sa akong ulo. Pero naluoy gid ako sa ako nilay. Naluoy gid ako sa iya. Mahalin na ako diri.
ibutang na sa likod sang aton sikat ang dala mo nga karton. Ati, oo, Rustiko, Ara na. Ay! Ano ini man? Tapos hindi man binabasura ang nagabarikotot sa sulod sang sikat? Wah! Da bata man ini? Nagabarikotot siya, oh? Rustiko! May bata diri, oh? Ha? Anong siling mo? May bata! Oo! Nagabarikotot siya. Kago, may dugo pang bayo niya. Ang matuod. May dugo pang bayo niya, oh? Basta kung patay na ina. Abi, bebe. Ay, hikapon kong liog niya. May nabatyagan pa ako nga nagakibo. Buhay pa siya, Rustiko. Dalo natin siya sa ospital. Ha? Sa ospital? Kaganong ibayad mo sa mga doktor? Dira lang siya naton dalon sa pampubliko nga ospital. Ang mga bulong niya, ya? Anong ibakal naton sa mga bulong para sa iya? Wala man gani kita inugbakal sa aton pagkaon. Nagapanguha lang kita sa mga salsalon, karton, plastik, kag agud pa kilo. Ang buot mo silingon. Pabayaan lang naton siya nga mapatay diri sa likod sang sikad naton. Makaluluoy man siya, oh. Kabata pa sa iya. Hindi ko yung kabatas nga, pabayaan lang naton siya. Gabaan kita sinasang Diyos, Rustiko. Ati, dalon ta na siya sa balay ta. Kita na lang mamatumato sa pagbulong sa iya. Kung mabuhi siya, di salamat. Kung hindi pasensya eh. Rustiko, may pila siya sa kilid sang iya ulo. Kagmayo lang kay wala madalang dulunggan niya. Kag Rustiko, napugaan ko na sang duga sang balunggay ang pilas niya. Kag ara, oh, natulugan na siya. Apang wala na siya nagakuriit. Siguro, nabuhinan na sang jutay ang kasakit sang pilas niya. Abi, pulmaan na ako dira sang kamisita mo. Kay pailisan ko siya. Kuha lang da sa karton. Sino ay nangalan sang bata nga ni Ruskit Kuman? Sa ano ko na masabat? Kaya nakita mo lang nato na siya sa likod sang sikad. Kigdason, may pila siya sa kilid sang iya ulo. Mayo lang gani kay wala siya maigo sang patal. Ay hoo gali. Hindi lang anay ako magupod sa imo sa pagkulikta sa mga botelya sa subdivision. Kay bantayan ko anay ang bata nga ini. Ambot si imo ah. Nagmuklat ang iya mata. Kag nagapanghulong-hulong siya. Ano inadire? Nagapamangkot siya. Kung ano inadire. Ay, to. Balay namon inisang bana ko nga si Rustiko. Rustiko? Oo. Ako si Natasha. Kag ang ngalan sang bana ko, amo si Rustiko. Natasha Rustiko? Oo. Nakita ka namon nga nagabarikotot sa amon sikad.
kag may pilas ka. Bilanggo sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabian sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpunsang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa atong katuntunan, Provincial Jail. Kag kami diri sa gihapon wala gid nagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kamo man may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan, Provincial Jail, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma?
May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Radio Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhan. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry.
Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sa akong dugang. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Dear Diary, tawag lang ako sa ngalan nga Katleya. Nagapanoigon sang 20 anyos. May love story ako nga angay man nga isaysay sa Dear Diary. Sa pagsugod ko gid, Oy, Katliya, ikaw gali? Oo, ginapit ko si Santia. Hindi ba lang nga upod kami nga maghalin ka magpauli halin sa eskwelahan? Amo matuod, ay anay ka kay tawgon ko siya. Hoy, Sante, dali na. Ari na si Katliya, ho? Dasiga na da. Ari na ko. Dali na Malate man kita sini karon sa klase mo. Kag sa flag ceremony. Oo. Dasiga bala, kay naisay mo. Lagas! Ano kay kadasig si mo? Hinayalam lang paglakad. Ano kay kagamay sang batiis mo? Ano pa? Hindi ka makalakad sa mayo? Ginakiga naman ni Katliya si Sante. Ano kay kahinay matuod sa iya maglakat mo? Hindi pareho yung kay Katliya nga madasig kag mapagsik. Kag dason, kataas nga pagkabata ya si Katliya. Mataas pa siya kay Sante, nga amo-amo man lang sila sang edad. Kag pareho na nga grade 1. Kag daw sa lalaki iya maggiho si Katliya. Nakasunod siya sang panghulag niya sa mga utod niya nga lalaki nga 3 kabilog. Kag siya lang ang babayi. Ginasugat pa niya si Santi kun aga. Kag amuman pagpauli. Upod man sila diri pagbalik. Ako Katliya ay nakapoy na gid ko. Bala, kada akong mabilin ka. At ikalon si mo. Sa pilakadlaw, mataas man ko. Ikaw naman ang bayaan ko. Sano ka pa magdako? Hoy, hindi ka na magdako, no? Pariente mo siguro si Unano panlaki ko.
Orasan mo lang si Plakadlaw. Ote, nakita mo? Natapos ng flag ceremony. Nagalinya na sila pasulod sa kwarto. Te, malinya na kuya. Ikaw linya ka sa una, kay man putot ka. Oo. Ato na siya oh. Dito siya sa una, kay man kaputot siya mo. Nagaw, magsawa ba? Ano pa? Si Santi ang nauna sa linya? Si Katliyaya sa uli Hala, kinpadiwalan si Santi ni Lucas oh. Nasilingan niyo kami nga mag-asawa, kay man. Permi lang kami nag-aupot. Nan, ikaw abi mo. Ano kay talawit ka? Sumbaga bala si Lucas sa baba. Dragit siya igua, parang madudla. Pag hindi siya magsunlog sa imo. Ano kay nakigang ko ni nanay? Naton talawit ka gidya. Abi dog ah, kay masulod ko. Agoy! Gintiklod mo ko? Nakabunggong ulo ko sa dingding ba? We, talawe. Ito na siya oh. Naglingin man ang ulo ko ba? Pero andaman mo lang sa pilakad daw. Hindi ko magupod siya, Pauli ah. Panaguan ko siya. Para nga hindi kami pagsunlogon nga mag-asawa. Under disaya kuno ako. Hadlok sa asawa. Pero sa pilakadlaw, ipakita ko sa tanan nga hindi ko matalaw. Kag makasarang ko yung magpangapin sa ngakon kaugalingon. Ay, abaw. Ay, kadamo sa akong tulilion subong adlaw ba? Kay man wala sang klase mo. Bakasyon na. Gani nga kadamo sa ilang nga mapasirkom. Ay, Santi, ikaw na. Arin ako? Pila ka na? 12 na. Hadlo ka? Wala ah. Tidog kurog ba mo haw? Wala ah. Para sirkom. Ate Mayo, amo na ya. Kung magsiling gani ako nga usangon mong ugbos ang bayabas, usangon mo dayon ha? Oo. O pagkatapos, ibuga mo sa imo nga turi. Wala ka makapiyar, Julian? Pila ka bulan pa lang ang nagligad. Sugod sang ginsirkom si Santi. Nagdako ng iya lawas, no? Daw sa guma siya nga ginpasudlan hangin eh. Uugid lang eh. Amugid man sila ang matabo kung masirkom ka na. Magadasig ang pagdako mo sina. Kag-abi mo, nakapiyar man ako nga madamo sang babayi nga nagapaduding sa iya. Sultiro na abi siya kung tulokon mo. Pero 12 pa lang ang iya edad. Nagpatuli si Santi. Kag amo na lang kakibot sang tanan sang hinali lang nga nagdako ang lawas sini. Kag madamo na nagalagas-lagas sa iya. Sa pagpadayon ko pagin. Bagya ko, Jo. Kay magpauli na ko. Hindi ka magbalabag sa ako nalagyan, ha? Abing bag mo? Kinagaw mong bag ko? Ibalik na sa ako, na? Wala ko bala subong sa mood makig-away. Kung gusto mo nga makuha ang bag mo, lagsa ko ah.
Lagsa ko, ate. Hindi kuya ate May itom lang ko, kagkulong ang buhok. Pero hindi kuya ate. Ibalik ang bag ko, ibalik. Lagas lang, lagas. Isa. Duha. Agawa kong kasarang ka. Ihatagin na sa akon. Ha? Agoy! Nan. Agoy! Kinsumbag mo ko sa ilong? Ate! Kuritot! Man ate mo? Ari mo ay? Kaya ako naman masumbag si mo? Agoy! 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 Sino nagabuhay sa ako ng bato? Hala! Santi? Kintirador mo ko! Hoy! Baboy nga kalbo! Magpangita ka sa pareho mga lalaki, ha? Babae lang pala masarangan mo? Ari mo ay? Ari mo ay? Hay! Hala! Naigo ka niya, Santi? Oh, hala! Wala mo na paisol si Santi, Jose? Ha! Wala ipik ang sumbag mo! Ano sila ko ay? Oh, hala! Ha! Natumba sa ilamon si Jose? Timan! Ari mo ang animal ka? Animal ka nga Santiago ka? Anak, Santi! Magtindog siya! Bantay! Agay! Agay! Oh, hala! Gintilakan mo siya sa buli, Santi? Nagkamang naman siya, oh! Hala! Ang taman nyo lang, ha? Ang taman nyo lang! Wah! Kadasik siyang dalaga, no? Timan! Oh, ang bag mo. Ginpulot ko na sigad. Sa liwat hindi ka magbato nga magpakig-away sa bisan kay sino nga lalaki, ha? Nasiga, pauli na. Basi kung sino pang masugata mo karon. Ato na siya. Wow! Ginpangapinan niya ako. Subong lang matabong ang ginpangapinan ako ni Santi, ba? Ano ka, Katliya? Nay, crush ko si Santi. Ano siling mo? Siling ko, crush ko si Santi. Kag may gusto man siya sa akon. Ginpangapinan niya ako kay Jose. Nagsumbaganay sila nga duha, Nay. Ano? Kag anong natabo sa kay Santi? Pasigunda mo siya bukol. Aba wala na ya. Kanami ya kay Santi ya. Nalutos niya si Jose. Nay, kung magdako ko, pamanahon ko na siya. Kag diin mo na pulutan ang ginhambal mo nga ina, Katliya. Basta lang bala na ya. Tas ano nga kung bala mga classmate, Nay, may crush na. Kag ang mga lalaki, nung kapangaluyag na. Malapit na lang kung magdalaga, Nay. Dason, lapit na lang kung pangaluyagan ni Santi. Ay, hindi ka pa gani makahibalo mag-ariglar sa glawas mo. Amo na sinang napinsaran mo. Hoy, Katliya! Tanawa anay sa espihong kaugalingon mo. Ugaling mo nga damgohon si Santi. Gwapa man ko Pareho man ko kagwapa sa imo, Nay, no? Ati, oo. Matahom ka, kay matahoman ako mo. Pero, tanawa na yung dagway mo, ho. Wala ka gani makapanghusay. Nagapangusay ko yan, Nay. Pero ining buhok ko yan nagapasaway, oh. Jutay lang nga hangin. Nagatuluwas dayon. Ano abi kay ginimo ninyo ang kulong buhok ko mo? Ay, basula yang amay mo, Katliya. Kay siya yang may kaliwat nga kulong. Kung tani, pareho lang ang buhok ko sa buhok mo, Nay. Inang untay, dason, dasig pa maglaba. Ay, ti, kung amo man lang sinakahapos maghimo sang bata. Kundi, ginkuluran ko na lang ikaw, para daw sa Monica ang nawong mo. Pero,
Bisan amo lang sining buhok ko yan, Nay. Okay lang nga. Siling nila, black is beautiful. Ang lain lang yan, Nay, kay ining buhok ko. Ano ba lang buhaton ko sa buhok ko ngayon ni Nay man? Kundi, mag-shampoo ka adlaw-adlaw. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radyo Bumbum. Tips agud malikawan ang